Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Pila ka mga medical health workers ang nagpabutyag nga handa mag-resign sa trabaho bangod sang hindi nalangay nga paghatag sa benepisyo sa gobyerno karon nga may pandemic. Isa ka rally ay galunsar sa Setyembre 21. May report si Nico Delfin. Kay linit gidya kay linit na gidya. Husto lang agin pang plete ni Hanilin Kasumpang ang nabaton nga 227 pesos nga special risk allowance halin sa pondo sang Bayanihan to Hilas 1 Act sang nagligad nga tuig. Gani magluwas nga naakig iya man ginpahayag nga sa sulod sang 15 anyos niya nga pagtrabaho bilang head nurse sa ospital, halos wala na siya nagakalipay bangod sang risgo kag diskriminasyon sa pagpanagtag sang gobyerno sang benepisyo para sa mga kasubong nila nga medical frontliners. Kay hindi amo nga professional kami, gadil kami patient, kandul kami sa mga patient. May times na nakahandol kami ang COVID patient, amo na nga nakakuha ko 227. Positive. That was August, ang time dito nga ang second sang sini sang June, pero do kuan na lang, remnant na lang. May pamilya kung anak na. Wala. Negative sila. Amo lang ang ginapasalamat, kuya, kay wala sila yan na. Pero syempre na-isolate sila. Galalain ko kaya I was admitted sa hospital. Ang family, kuya, ato sila nabilin sa balay. Suno kay Noel Alisen, presidente sang Riverside Medical Center Workers Union kag convener sang Medical Frontliners Association, nahangpan nilang sitwasyon sa mga ospital sa karon nga ginakulang ng mga medical personnel pero luyag lamang nila ipanawagan ang patas kapag palabot sang benepisyo kasubong sang SRA, transportation, medical kag accommodation allowances karon nga may pandemic. Actually, why kami nag-encourage sa mga aton nga mga nurses nga mag-mass resignation sila, no? Ilan na iya kaugalingon individual nga desisyon. So ang amon niya sa subong sa alliance, ang amon na nga panawagan is ihatag nyo ang ihatag sang gobyerno ang nagakaigo para sa aton mga health workers to motivate them, no, nga magpadayon sang paghatag sang serbisyo. Sa amon, no, may mga halos siguro do maabot ang 5 kasi mo ay seminars. Ito halos damo naging nagahandom mag-untat. Inauluhan na kayo namon kasi sila namon sige lang iplastar talang isang mayo para nga balik-balikan man tabla. Bali isa ka frontliner dapat talupang doon man ang labi na sa atong gobyerno. Sa Setyembre 21, magaupod man si Hanilin kag ang pila pa ka mga healthcare workers nga nagaplano nga maghalin sa serbisyo kung hindi matuman ang ila ginahinyo. Ginklaro man sang grupo nga wala sila sang reklamo sa tagdumalahan sa mga pribado nga ospital kundi direkta sila nga nagapalabot sang ihibubunot sa Department of Health. Compare sa muna, yang ako mag-duty, kami ga-enjoy. That's why ma-decide na lang ko nga ma-optional ko. Kaya hindi naging kuya happy sa work. After 15 years. Yes. Sa press conference upod man sa lideres ng labor sector, ginpasalig man ni Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. nga iya igaduso sa natalaan ang sesyon sa konseho ang pagpangita sang paagi agud mabuligan ang mga medical personnel sa mga pampubliko kag pribado nga ospital sa Bacolod. Nico Delfin para sa DGCast Negros.